natalupang sang ahensya ang sinakaay sa pila ka mga item pareho sang ham, mayonnaise, pasta kag iban pa. Apisar nga wala nila ma-regulate ang presyo sang mga kaangay sini nga mga item. Dapat minimal lamang ang pagpasaka sang presyo. Sunod pa kay Castillo, para naman sa tuyo sa kompetisyon, hindi sila dapat magdungan sa pagpasaka presyo tungod ang matabo pangitaon sa mga konsumidor ang mga produkto nga wala nagpasaka o kung magagmay lang ang diferensya ikumparar sa nakaligad. Ang kompetisyon halin sa una, amuling nagakatabo niya, may kompetisyon niya. Dito ta mabakal sa barato. Ang natabo subong niya, gatinaw ganay ang mga negosyante, niya dungan kita pasaka. Dugang pa, mga 20 ka mga manufacturer ang nagapahibalo sa DTI angot sila sa pagpasaka sang presyo. Kung sabagay, ang mga negosyante, talagsama lang ini mo. Sa bulan malang sang Disyembre, makabawi sila sang ila sini negosyo. Man kon bulan sa Disyembre ang Pinoy bisan ano kapigado sa pangabuhi may ginabutang gid sa lamisa. Tagsa may ara sang kahiwatan sa bulan sang Disyembre. Bisan paano nagakayod gid ang mga ginikanan nga may ara bisan paano salo-saluhan ang pamilya. Kabay pa ipangamuyo sang Aksyon Radio nga aton mga kauturan sa bilog nga pungsod Pilipinas mangin bugana ang ila pagsaulog sining bulan sang Disyembre. Kag mangin bugana pagida ang ila sini pagpangabuhi sa tuig 2023. Dali na lang 92 kadlaw na lang Pasko na, 99 días na lang masaylo na kita sa tuig 2023. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:06. Balikan ta kamo pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan,
Pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginharay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo madua ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor.
Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Mabulubugnaw ang panahon kay didto sa Luzon gabalbal ang bagyong si Carding. Sa karon ginabuluban ta basikon maglandfall siya buwas didto sa Northern Luzon. Porte ga arangkada pero dire sa palibot sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental kung kaysa gagulugal uman may pagtupa man sa ulan pero kung kaisa mabatyagan ang tuman kapaang sang panahon. Kamusta ang palibot sang siyudad sang Bacolod? Sabadong-sabado, wala opisina, wala sang klase. Basi gabarikutot makamuda, aber, bango na, panindahan na, kag magluto pamahaw. Karon nga adlaw,
tipon-tipon ng pamilya bangod kay Sabadong-Sabado. Aber, lantaon tang palibot sang syudad sa Bacolod pagi sa observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga ng mga tagpalamati, good morning. Ang Laragway sa Bacolod City Public Plaza, Action Fred, ang palibot. Halos na butangan na sa mga kiosco, Action Fred. Kagabi, hindi pa ni mga skeleton pa lang. Pero subong iya, Action Fred, halos may mga atop na ang atupang Kompleto mga na. kiosco. Kompleto na, Action Daw Fred. ready na pagbukas sang maskara sa Oktobre 1. Yes, sir. Sakto na action na, Fred. Sakto good, no? Halos in line sa preparasyon sing Mascara Festival. So, diri sa tubang sang San Sebastian Cathedral sa may dalan sang Rizal, gaduag puti ang ila sini nga atop Action Fred sa Cusco. Well, diri ka naman sa dalan sang San Juan, halos skeleton Action Fred, no? Ining mga kawayan nga gin-plaster sining aga Cusco gihapon ni Action Fred, no? Diriya sa may dalan sang San Juan. Wala ka pa ideya kung tagpilag kisko? Way pagigda ay di Action Fred. Kung pila ang ay pamangkuton ta ni karon Action Fred kung pila ang arkila sa Cusco. Diri sa area naman sang dalan Gonzaga Action Fred, halos na plaster naman. Still mga skeleton sa gihapon sa sining kaagahon ang ining mga ginapreparar nga Cusco, no? While kung magalabay ka diriya sa dalan Action Fred sang Gonzaga, may pila na ka mga kauturan na ang nagaamat-amat naman sa pagpaninlo, pagpanilig, no? Sining aga. Ginlibot namon diri naman sa area still Bacolod City Public Plaza Action Fred, ang dalan sang Gatuslao, halos ara naman, no? Action Fred. May mga skeleton naman nga himo sa kawayan, while ang portion diri kung atubang ka sa may kwadra ini puti gihapon, no? Ang mga Cusco nga halos na amat-amat na ginahanda na Action Fred sining aga. So kung magamo ni may puti na nga halos may atop na Action Fred, way siguro base sige-sige nga obra ni buwas o kung may ara na bala mga display nga mahimo naman Action Fred nga ma-display sa tagsa ka mga Cusco. Sa aton sini nga mga kauturan nga temprano pa of course nga pamalaklon sang ila sini nga mga bayo di kalabana sa tubang Action Fred sang San Sebastian Cathedral, may mga bayo na kalabanan ang ila sining ginapaligya. Ang dalan sang Lacson sining aga nga ginalabayan ta, siya dugid ka tawhay Action Fred, pipila lamang ka mga salakyan, di pasahayang nakitaan ta, may taxi, may tricycle, sining aga ang ginasundan man, of course, sining galabay sa dalan sang Lacson. Ang iba naton nga mga kauturan man kagina, pakakadto kami ni Yado, ni Action ninyo Action Fred, ang iban ka pang lakaton going man sa area sa public plaza, sining agati, Sabado ang iban, exercise naman ni Action Fred, amo ni ang pinaka-importante iya sa tanan kay after the whole week sang pag-obra, sometimes kinanglan tagid, no? Mag-ehersisyo once in a while, Action Fred. Ang dalan sang Burgos sining aga, siya dugid ka tawhay, no? Action Fred, ang katawhayan sini jutay lang gid biyahe, pero may panilig na sa mga dalanon sining aga. Temprano pa man nagalibot ang aton sining mga kapulisan kilid ng merkado sang Burgos Public Market, standby ang mga kapulisan sa idalom sang police station number
three, rather number four, sining aga, bantayan man karon no sa aton sining balita bypass operation action Fred kunti ginsuguran sining semana sang Lunes, Martes mapati ka kagabi action Fred upon mga alas 12 pasado sobra 4 milyones 467 grams sang shabu na recover sa mga kapulisan bantayan ni karon Preparasyon na sa maskara. Oo, preparasyon na gid niya sa Maskara Action na Fred. Makon mo na masobra 4 milyones ang na-recover sa mga kapulisan sa bypass operation. Masobra 4 milyones nga balor sang illegal nga droga sa ila sini nga bypass operation sa aton sina nga pagpanumbalik karon dugay-dugay. Dili kita, are na kita sa sulod action na Fred sang Burgos Public Market. Halos nag-aamat-amat naman sa pagpreparar sa pag-display ang aton sining mga kauturan sining aga sa mga isda nga temprano pa magapamalaklon sa aton sining mga production na Fred. Oh, by the way, dali lang man tama man ko kay Madam. Madam, bilong-bilong subongo kagampanit. Preska pa. Ang kilo. 200. 200. Bilong-bilong na. Bulaw, aloy, kag bilong-bilong. Bulaw-bulaw, aloy, kag bilong-bilong 200 tanan. Action na Fred. May are pa diri bukaw. Si sir, ang bukaw ta subong estimate pila. Wow. 300. Thank you good. Kung man ini so far action na Fred ang mga available bukaw man sa biyak ang kalabanan diri action na Fred bukaw may kasag kag lukos. Si Madam, ayun yun, lukos ni Madam mo, preska gid. Oh, lukos mo, gwapa, pila? Yes, 300. Ang small, 200. 300. Pwede na 180 ang small lukos na action na Fred. May kasagman, kag panalagko. Migo, ari si nagko sang imong kuan sa kabilog is kilo no? Oo. Bangros action Fred sa kabilog sa kilo. Oo, sabi ko kilo. Pila na? Kag 200 ang kilo, bangros. 200. Oo, ang ano na marot. 220. Ha? 220. Dagko at patungay sa ano nga isda to man. Lison. Oo, lison ni dagko. Oo, dagko na lison. Pila na siya? 300. 300. Tangigi mo. Tangigi, 220. 320 mo man to kasag. Ang kasago, yun na Fred, may ara pa man, no? So far, amo niya sa palareho man ang display karon sining aga man action Fred diri sa area sa Burgos Public Market while ang iban nagapreparar pagit lamang sining aga. Sa inyo pag pangapi, sining aga hindi gid na magkalipat nga ang ara ang Santon Plaza. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya Happy with Action Radio. Philippine Standard Time, las 4:28 na, preparado na ang pagbukasang Maskara Festival diri sa siyudad sang Bacolod. Kari sa Bacolod, dala ka maskara. Kari sa Bacolod, ay importante dala ka damo kwarta. O, sige na, kamusta? Ano ang inyo pulupaminsar nga pamahawon karon nga aga kay Sabado gatipon-tipon ng pamilya? Potsiro kamo abe, no? Inablang butahan mo ang baboy saging, kamuti, paitan, pitsay. Kampyon na nga pamahaw para tipon-tipunan sa nga pamilya.
Ako niya daw namitan ko bla magkilaw sang rabados mo. Nabutangan mo bla kamatis, buwas Bombay. Pagkatapos butangan mo sang gagmay bla na sinanlag nga ugabalingon. Daw mo nang ginapulo pangita sa ginawa ko. Karon nga aga. Pagkatapos ang gaserve si mo, bago lang tapos paligo. Ginawilik-wilik yung buhok ya. Gatampi lang tuwalya. Manamit ang pamahaw. Karon nga kagahon. Bangon ron, bangon na. Hindi na magbarikutot kay adlaw ron. Alas 4:29 na. Baw, sinilisi realista unagit siya. Nya morning monitor ko. Tamyaw ya kuno si Tito Walter ga monitor gid. Kag si Mami Yanida realista. Sige, nga pangapi kamos dalom na. Baw si Jinky di alagdon aga pa siya. Happy weekend kuno diri sa aton. Kag kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Star Banisa, kag Doc Mat Mayo, Noel Amar Alma Uligon, Mama Lulit di alagdon, si Papa Joe, kag pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Halin sa Arizona, USA. Sige. Kay Jose Mongcal Torilla, monitor lang sa Binalbagan. Kay Doy Artor, good morning kuno sa danan nga staff sang Aksyon Radio. Thank you, gid. Kay Bret Hart Tunato, good morning man. Nagamonitor sa Antipolo City. Sige. Si Kapita, Aksyon Fred, kisa na lang ba ano to? Kay wala, ano ni ba? Sige, taga barangay na yun. Kay Abner Estrabon, tamyaw ya ko no, morning lang kay Buyet Rama, kag Subuman Emer Ninao sa Binalbagan, kay Angela Gayon Dato Castillo, good morning man, may lang nga pag-monitor. Kay Christine Miñez Villalobos, good morning. Kay Ana De Sales, tamyaw ko lang, si Robin Villanueva Buding, Benedict Lydia ga monitor sa Curbada Planters, Barangay Kubay, La Carlota City. Baw si Banisa Mayo, ari man siya. Shout out lang sa sister Mrs. Alvarez Nets Mercado Herrera, kag Inday Lina Mercado Herrera, Bustamante. Enjoy your coffee ko no. Salamat gid. Wala sang anuman. Greetings with love. Halin sa 10,000 Lakes. Baw. Kay Arman o kun Bambi Emerson. Morning. Happy watching ko no. Kay Arman Regalado, monitor sa Montera, Isabela. Kopod kay Lagoy, Maglantay. Kay Rek Dietioso, good morning man, ga monitor man sa Sarabia, mayo lang pagpamati. Kay Christopher Contapay, morning, sige, sa ano ni Angkorville, Subdivision, Barangay Punta Taytay, sige, kay Elvira Hilogo, good morning man. May lang pag-upod-upod sa ito na tagsagid, kakaagahon. Uy, Sabado gali subong, no? Wala kita sa libre nga medical check. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
kamusta man? Amo na would like eh mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon na siya sa umuwan kung umanaki. Active mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong Fritz lang agi kaya nga mo ito. Muna ka dako na bulit siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi aton di malinong. Pero dito sa Luzon, si Bagyong si Carding, gaarangkada na, kinapaabot nga ini siya magalandfall
mabulubaskog sa Northern Luzon. Buwas nga adlaw, Domingo. Pertene, may dala siya nga kabaskogon sa ngangin, 75 km por hora malapit sa sentro, may pagmulumadlos, 90 km tagsa ka oras. Kagkaron sa gabi, tubtubuas, mahimo makabatyag sang maulanon nga panahon, kag tubtob sa mabunok nga pagtupa sang ulan sa Batanes, Cagayan, Isabela, kag northern portion sang Aurora. Ang bilog nga Domingo kag Lunes sa gihapon mabatyagan ang mabaskog nga ulan sa northern portion sang Aurora, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Benguet, La Union, kag Pangasinan. Amo ini gaarangka siya pero diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental mabatyagan ang makulukanay nga panahon. May ara gani kung kaysa nga may ara puwerte kapaang sang panahon. Amo ina wala kita gin pitik diri ka bagyo pero gin paantos kita sang tuman kainit nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Kabay pa nga ang palabuton nga maskara matagaan sang maayong panahon ang syudad sa Bacolod. Mga 2 ka tuig man mo nga wala kita makahiwat sang maskara bangod sang pandemic. Kinapaabot naton nga apanon ini sang mga turista ang maskara sa bulan sang Oktobre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Si Maricel Alonsabi Sabudugo, good morning. Kay Hope Sabudugo, Tilma Pihida, Sion Kadungon, Tagala Castiliana. Kay Domingo Barniso, good morning man. Kapita, morning mandira kay Pili Ason, si Marinato Amar, Tanan Barniso, family sa Barangay Kabagnaan, La Castiliana. Gaulat sang recap kaluto. Kay Armando Gabang, good morning man. Sige, ngapita samtang gapamati sa program. Salamat gid. Kay Robert Ruma, tamya ko lang pingping sa kapihan sa Isabela. Taga Isabela da, good morning lang. Si Judge Nap Yamantiga Bugtaw na ni kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Reuben Tampos kag Bob Brancia, good morning. Stoto Raul Alibuga, galadlad gana pamahaw mula sa Dalom. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Dira kay Diusing Tupas sa Prok Mabinuligon 2, Barangay Sumag, Gabugtaw, aga pa ko no. Si Ana Diaz sa Prok Balulan Bago. Dira kay classmate ko Efren Pumpirada sa Sumag. Kay classmate Nets Alarcon kapi-kapi kanada. Kay Marlon kag Lagrimas Reyes, good morning. Sa Dilag Pamilya sa Sumag, Dabilmonte Pamilya sa Purok Riverside, Barangay Sumag. Kay Philip Bilisa sang Murcia, si Pare Kinit Pabun, kamusta ka? Si Marvin si Dian Hidalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilia Gabugtaw na ni. Kay Richard Kagtot Obino sa Barangay 4, si Pareng Istoy Querido, kamusta? Gabango na, ga-walking ka na, sige na. Para mapagsik ang aton lawas, karon nga kaagahon. Nami gimana? Inablang ga walking ikaw kon kagahon, basta maayo lang ang panahon. Nami gimana? Basta kampyon na panahon, nami nga iwaslik-waslik sa kaagahon. Oho, baw. Good morning man sa aton mga kauturan sa Gimaras. Nagapatamyaw ang taga Gimaras. Morning, advance Merry Christmas tamyaw ko asawa ko. Gina Toribio Panes kag bata ko nga si Ila Jean Panes sa ilang adwa dira sa Hacienda San Isidro, Barangay Kubay, La Carlota City. Tamyaw gamay Tulusa Panes. Sige, good morning na sa inyo. May lang pag-upod sa aton, kung mabuksan kong buon-buon ko ti matulutamyaw ta ang pila naton ka mga kauturan. Kay Nubi Magapan, gamonitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto.
kay Lalen Grace Ibarra. Good morning, man. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permit gid siya kay hinablos ko siya pero balik hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nagit underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Subong man, bisan sa mga private nato na, nga mga utod nga may mga salakyan, nga makadawa-dawa man, makabatak-batak man, kag makalagaw-lagaw it makadali ka magbulo barato ang gatong sa salakyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:56 na morning da kay Slasser sumugat tamyaw kuno pamilya sumugat kay Rene Lagahe ga monitor gid sa Aksyon Radio Kayle Aquisa sa Biaga good morning tamyaw Mario Olvido Aquisa happy birthday bao kay Mario Olvido Aquisa happy birthday gid. Kay Salvador Tanalion, Kapita Native, shout out bata ko Sophia Angel Tanalion, naga-monitor live sa Pontevedra with love. Sige. Kay Runa Rihida Trababaw ari siya. Happy birthday sa kay Daddy namon Jenis Traba. Bao birthday sang iya pinalangga nga bana. Muning mga kay Tatay Tide Rihida, kay Bibing Ramos. Mary Grace Crisostomo, dira kay Liupil Cagtisi Galon. Sige. Kay Dante Makilan, good morning. Kay Manjo Arniho, nagamonitora sa Hisosa Heights, Estipania. Tamyaw si Diana Villanueva. Si Crisilda Balindis Iman, tamyaw ko friend ko, Jocelyn Villanueva Trono, sang Central Maaw, si Imbong Jukampoga Pangapisya. Subong man si Anli Joy Aquisa, birthday man ni Tatay Mario Olvido Aquisa, ma 67 na, ubin pa. O mga 67 na. Teenager pa na. Kay Ana Sinoro, good morning na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines.
Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo duha ng mga kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod.
Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Sanay ang report sa puwersa sang aton kapulisan kasong murder ipasaka na sa Lunes nga adlaw sang Police Station 1 batok sa sospetsado nga naglutang sa isa ka persona sa tubangan sang NOHS nagligad nga si Mana. Police Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office. Ipasaka na sa Lunes nga adlaw ang kaso nga murder batok sa suspetsado nga naglutang sa isa ka persona nga napatay sa September 15 sang gabi nga gintiro sa corner Araneta Quezon Street, Barangay 36, sining syudad sa Bacolod. Kuli mo Fred Madumdumam, ang biktima sa paglutang nga napatay ginkilala sa kay Jason Romo, 26 anyos, soltero sa Purok Malipayon, Barangay 35, sining syudad sa Bacolod. Ang suspect nagasakay sa isa ka Honda Click 125 nga nagasoksok sang itom nga jacket kag itom nga helmet sa gintiro niya si Jason Romo gamit ang kalibre 45 sa ulo nga nagresulta sa iya sini kamatayon. Sunod sa kay Police Major Ramil Sarona, hepe sa Police Station No. 1 Action Fred, old grudge ang motibo sa pagpatay sa suspetsado kay Jason Romo. Bangod nga antes matabo ang insidente, isa ka semana ang nakaligad, nag-away sila nga posible amunin ang trigger sa suspetsado nga tirohon si Jason Romo sa nagligad nga September 15 sa gabi. Sunod sa kay Police Major Ramil Sarona Action Fred, affidavit na sa testigo ang kulang agon mapasaka nila ang kaso nga murder sa Lunes nga adlaw. Na-establish na napunto ang motive na drugs din may nakuha kami ng mga CCTV footages na ulap na lang namon ang testimony sa witness na nakakita sa insidente kag isa na namon sa City Prosecutor's Office ang murder case against the person of interest. Butchiringon sir, affidavit na sir sa witness ang kulang. Yes, affidavit na lang witness ang kulang. Pero may mga circumstantial evidence naman naman kami nakuha. Ano na sir ang mga circumstantial evidence sir nga nakuha nyo nga makafile ka mo kaso murder? Example lang sa CCTV footage. Tapos ang natabo before siya ginitiro na may commotions po sila na pag inaway ko sila. Then iban pa nga mga testimony sa pamilya Blas Biktima before siya ginitiro patay. So ang parents sir, amo ni nagaserving private complainant. Kaya, Sir, naka-mention kag kay na ang ginauso nyo nga motibo, ang gulo is old grudge. Daan na lang panagkangin nila, pinag-inaway nila. Ay, dahil inaway na nila daan mo. Ito sa ginitiro patay. prior sa pagtiro sir nakaaway ni ningling suspect ni. Yes, So daw diri kamo sir nagsentro sa investigasyon niya ang old grudge. Yes. And ang testimony sir sang witness daw nagasigo man sir. Yes, nagkatigo man ka sa pamilya. So ang lantaw sir ano next week tagin ma-file ni sir? Ako possibility next week ay daayo tong witness na may kinasikaso pa siya. Kasi next week makuha mo sa pinabit, tapos makain naman sa City Prosecutor. Ang testimony sir sang private complainant ang parents sir tapos naman no? Yes, yun nakuha naman po siya. Tapos ang autopsy ara naman sir. Yes, ara naman. Ano to sir nga naman saging gamit kasi pagtiro sa biktima sir? Caliber 45. So kapay pa sir nga ang aton nga witness hindi sir mag-isol para ma-file talaga ng kaso. Yes, amo ginagin singwaan na mo na hindi mag-isol para makapalagit kami sa kaso. Action Fred, si Police Major Ramil Saruna, hepe sa Police Station No. 1 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Morning. Kay barani ni Rico, tamyayo si Bukay aming Opsima, Genggeng Perez Konseng Baran,
alin kay Nini Rico Baran sang Sitio Pait, La Carlota City. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning. Monitor ko no sa Talisay City. May lang nga pagpamati sa ni Mama Yamere kag Papaya Robert Flores sa Barangay Carolan sa Kabangkalan. Kay Mario Olvido Aquisa, mayo nga pagpangapya. Tamyaw kunoda ang pamilya Lagerdere, Iglesia Calvo, Gumban, kag Buhawi, sang Sitio Pulo, Hacienda Lugway, mayong aga kuno. Kay Pili Barniso, monitor lang kuno, si Pili Barniso sa Barangay Kalaha, ano to Kalaha? Barangay Tangup. Good morning. Ba si Ili Andresio, morning naga-monitor sa Texas, USA. Kamusta ang Texas da? Kay Lunel Berhet sa Putin, good morning. Kindly Tamyawa, Berhet Mabakyaw family, kag tanan nga mga manunudlo sa Abis 1. Kay Robe Argente de la Luna, good morning man. Check atindan suno. Lubik kag Robe de la Luna. Ba si Amado Ladua Junior, gamonitor kami sa Hacienda Ropina, Barangay Alianza, Bago City. Taga Bago City da, good morning. Kay Ruming Estrabon Hidalanga, good morning man. Kay Car Kenneth Cañete, morning mayong aga. Tamyaw pumuluyo sa Barangay San Jose, Ibi Magaluna. Sabi nagigit kay Larry Cañete. Sige, Ariglado, balikan ta kamo pagkatapos ini. Dr. Pidoy Squalene Capsule. Ang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo Gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan.
balot. Tapos, kay, ano ko sila. Madisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay. Sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 29-24. Una nga bula, resulta 29 kag 24. Second draw, 38-15. Ikadua nga bula, resulta 38 kag 15. Third draw, 16-25. Ikatatlo nga bula, resulta 16 kag 25. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 58,796,739. Jackpot 58,796,739. Ala, may isa ka winner. May isa ka nag-milyonaryo sa 645. Pamati mayo, kay basi ikaw ang nag-jackpot. Ang kombinasyon sang 645, 34, 24, 7, 44, 21, 38. Ang kombinasyon nga nag-jackpot solo sa 645, 34, 24, 7, 44, 21, kag 38. Okay? Jackpot ka? Congrats, Ged. Saylo kita sa 658. Ang jackpot 84,940,898. Ang jackpot 48,940,898. Kombinasyon in any order. 15, 54, 20, 31, 45, 32. Kombinasyon sang 658, 15, 54, 20, 31, 45, kag 32. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Si Diding Alojamiento upod na sa aton, si Centros Aspan Canoy. Good morning, monitor dira. Kay naginatamyaw ya si Joey kag Nanay Rose. Sige, good morning da sa inyo. Kay Milagros Morales, nagamonitor sa Maaw upod kay Edgar Morales. Kay Louie Aldas Sr., good morning man, tamyaw lang amon kagawad sa barangay Villamonte, si Tulitong Yolo. Bao Tulitong ha? Si Mary Ann Joso, good morning sa barangay Kabkab, Isabela. Happy birthday kay Sunshine Istuya. Kay Sunshine Istuya, happy birthday, Ged. Sige. Kay Bilin Sinaon, good morning. Gamonitor kami ni Lani Hulagay, Sangpurok, Gaisano, Barangay Alihes. Bao si Bangbang Dorado Hipes. Maribangbang, kamusta ka? Pamangkot la ko may maskara. Nagamonitor sa Hawaii. May ara maskara. Sadya ka nga tuig. Masyar ka di. Balik ka di kadali sa Pungsod, Pilipinas.
Si Vanessa Mayo, 50 cent nagpadala. Sige. Nakita mo ang stars nga ginsend ko? Oo, ara. Damo na star, oh. Kay Karen Miraflor, good morning man. Monitor lang ko, subong, salamat gid. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning. Subong man kay Angela Gaindato Castillo, tamyaw ya si Wilson Castillo sa Batangas, kag taga-Bangga Tutong, Barangay Pilisa. Sa Barangay Madalag, Baira Family, ginatamyaw kamo ni Sonia Baira Sang Rosal Takuling. Taga Rosal Takuling da, good morning lang. Sige, mulo monitor lang, upod-upod lang ita, tagsagid, kakagaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Ari anay ho, ang epektibo kag natural nga For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete
ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong duwan ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata. Mga malimunaw na ni ang ulo aktibo nga kaso sang COVID. Nadangat naman ko ng mga 30,000 ba? Kabay pa nga hindi na sa liwat mag-ibwal. Nadudla na kita lapit 2 ka tuig nga pag-antos. Dugangan naman, husto na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Siling ni Utay Benedicto, muning kuno kay Kapitan Marlon Canilio upod siya sekretaryo nga si Noni Alson sa Barangay San Jose Sipalay naga-monitor gid kay Rimart Magbanwal Yoro muning happy birthday gali sa pakaisa ko nga gwapa Saira Magbanwa Alintano sang Murcia Barangay Abo-Abo Saira. Happy birthday gid kay Elias Tortusa, good morning man. Kay Katiber, ara siya, nagaupod sa aton. Kay Roby Martinez, Tamyaw Pamilya Hoben sa Tangob. Kay Anali Bautista Arroyo, happy birthday gali kay Hel Bautista sa Hacienda Luisana. Damo ga sa ulog sa ila kaadlawan, no? Pizza 24, buwas pizza 25, ba birthday sa amon diri nga si Action Rex Kantong, birthday man gali buwas. Pwerte ang preparasyon ba? Grabe ang preparasyon for the first time. Baka ang patiyog-tiyogon buwas sa birthday ni Action Rex
Rex Cantong. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:29 na pasudlon tang report sa City Hall pagpalawig sa termino sa mga opisyales sa barangay ginapaboran sang presidente sang liga sa siyudad sang Bacolod. Detalye pod kay Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Good morning, Action Fred. Nagapati si Liga ng mga Barangay President Councilor Liniglis Gonzales nga mayara sa nga bintaha kag disbintaha kung madayon ang postponement sa barangay kag iske election sa bulan sang Disyembre sining nga tuig. Ini ang personal nga opinyon ni Gonzales sa angot sa nagka-pending nga isu sa bahin sa Senado na ginapaabot magtuan sa masunod nga simana. Suno kay Gonzales, sa tion nga madayon ang pagpaiway sang eleksyon sa bulan sang Disyembre, isa kadako nga benepisyo para sa mga pumuluyo ang among development bina sa mga barangay nga mayara sa matarong nga mga opisyales samtang mangindisbinta naman sa pumuluyo. Ini nga sitwasyon kung ang ilang mga lideres sa barangay kag SK ang wala nagatrabaho sa ilang obligasyon. Sa piyak kabahin, pabor naman ang konsyal sa ginaproponer nga pagpalawig sang termino sa mga opisyalis sa barangay kag SK bangod ini ang makabulig para sa implementasyon sang long-term nga mga programa kag proyekto sa palaaboton. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Art Tayhupon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31 na. Morning da kay Billy Albay. Gaupod man sa aton karon nga kagahon. Kamustang kapihan da? Present perme si Bunsing Syukon ay. Si Joel Perido. Si Jobert Carion, si Mayor. Si James Patalagsa. Si Bida Tumbos. Paring GC Sindico kakadto da. Si Bibitan kag Roger Aguirre. Kapamasyada si Lori Apurado kag si Paricano Rivera. Ang mga minste daya wala na iban si Boy Bala, si Dot Sullivan, si Munit Rojas, si Nilson Distrito, si Diok Torres, si Larry Benitez, si Baral, si Pariid Jamson, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, si Polding Hipis, gapit-hapit pa da. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:32 na kay Anali Bautista Arroyo morning. Sige may lang pag-monitor. Taga-Gimaras ko no. Good morning. Ginatamyaw kamudire sang inyo kilala dira sa Barangay Banago. Sinuna nga taga-Gimaras. Mabalik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako nang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, mayara gina na butang sa module. Search mo, tapos may mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Laktaman lang danay. Tapos, ano naman, brown na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay.
Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karon siya sa umuan kung mamanaki. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko. Sa probinsya, 1.2 milyones nga educational assistance ginatag ni Gobernador Lacson sa mga estudyante sang Kabankalan. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon. Balor 1.2 milyones pesos nga educational assistance ang ginhatag sa gobyerno provinsyal sa Negros Occidental paagi sa kay Governor Bong Lacson sa mga college students nga naka-enroll sa Southland College sa sulad sang Kabankalan kahapon. Ang pagpanagtag ginapatingayon pagi sa isa ka ceremonial turnover. Ang Provincial Treasurer's Office kag ang Negros Occidental Scholarship Program amo ang nag-facilitate sa pagpanagtag sa nga tag 5,000 pesos kada isa sa 250 ka mga scholars. Ginpanugyan sang gobernador sa mga estudyante nga seryosohon ang pag-eskwela kag usaron ining financial assistance nga ginhatag sa ila man nga pag-eskwela. Ginpasalamatan sang gobernador ang Vice Mayor sang sudad nga si Vice Mayor Zaiko, mga local officials sang Kabankalan City kag Southland College sa Management sa ila sila commitment agod mapasangkad pa ang youth education sa sudad. Ang ka-aksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon ng Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:37 na. Bastuto balulot, ara siya, nagaupod-upod man sa aton karon nga kaagaon. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit. Amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman ublaw ng dason. Ublaw ng dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa
ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkapati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po ko tutungan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Kaya natanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Muna ka naman. Dako na bulit siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Ang mga mangin champion karon nga tuig. Pila sa nga aton mga kauturan, sigurado ako nga ang pungsod hapon, ang pila pa ka makapungsuran, katulad sa Amerika, kag iban pa, magapadulong gidire sa siyudad sa Bacolod. Si Maribangbangan isang Hawaii nga pamangkot na, may kursunada na siya nga magpadulong dire sa siyudad sang Bacolod. Kay Michael Binanasio, good morning man. Kay Ray Flores Barayuga, ga-monitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa kung anuman ang ginhambal sa natungdan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple.
Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa sadtupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur ti ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa Ulod, may pila naman ka mga nagakulukuriit kay pag-abot sang maskara sigurado puwerte ang trapiko. O galing ambo ina siya, natural lang ina siya basta may okasyon. So ambot silingon, medyo uluantos kadali kay para man ina sa syudad sa Bacolod, ako yan namian ako sa maskara kay manti ang mga negosyante
mabuhi labi na gid ining mga magagmay naton nga mga utod bla nang gatulod-tulod karito tsansa nila ina nga makaguluganan siya bisan magbulubaligya kalanda tubig libot-libot sa plaza publika kag lugar sa dieng ginahiwatan sang maskara mabuhi-buhi man ang aton sini mga kauturan pero ang dako nga makabenepisyo sini of course ang mga hotel, motel, restaurant, mga mall, tagtsansa na ni sang manukan country nga makabatak-batak ka. Man kisa may pila ka mga lugar da nga daw ginalangawan bla sa manukan. Nakalabay ko da ang manami guro nga tinluan ta, patahumon ta ang manukan presentable bala sa mata sang mga customer. Inang nami mo nga kung magkadto ka sa kalanan, ako kung magkadto ko sa kalanan, una gid nga ginabisitahan kong comfort room. Daw talaksan na siya mo. Nga kung matinlo ang comfort room, ang buot silingon daw ang pangginawi sina, matinlo sa nagaserve sa pagkaon. Amo na yang talaksan ko. Tamo magkadto ka sa lagko yang mga mall tinlo. May gabantay gid magkadto ka sa mga dalagko nga mga hotel may bantay gid comfort room amo na sang talaksan sang kalanan nami sulod ka sa kalanan nga matinlo ang comfort room balik-balikon ina sa mga customer amo nang dapat ang manukan tiluan mayo gwapuhon siya tinlo kayo ang kalanan para nga bisan paano ang customer baldo hindi ka mangilad magsulod kay masado katinlo sang lugar amo na ang dapat himuon da sang mga naganegosyo sa manukan country. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 na kay Lunisa Ilban Buina. Good morning. Monitor sa barangay 35 kay BC Edith Galvez kuno ga monitor man. Ano ang mga blatter entry nga opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan? Balita sa patrol. Pasudlon ta balik nga pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred preso karon sa custodial facility sang police station number 3 ning duha ka mga persona matapos na dakpan through by basta operation sang CDEU. Alas 12 pasado kay nasang kagahon sa Purok Riverside, Barangay Bata, diri sa syudad sang Bacolod. Ning na-aresto mo Sunday Erwin Bilonyo, 34 anyos, taga Barangay Handumanan, kag ining si Anthony Solon, 38 anyos, sang Purok Riverside, Barangay Bata. Nawasunod diri kay Police Lieutenant Joven Mugato, Sunday Bilonyo kag Solon ang ginakabig mga high value target. Na-recover sa ila ang anom ka dalagko nga nat-tied sang suspected shabu, 5 ka bulto, kag may anom pa ka plastic sachet sang suspected shabu. Ginabulubanta mga 675 grams ang kabugaton nga may standard drug price 4,590,000 ka pesos. Grabe yes sir. Daw preparasyon sa maskara ha? Yes, sakto na action na Fred, daw preparasyon na gid sa maskara. Kagabi ni Action Fred, may na-recover man ng mga kapulisan sa idalo naman sang Police Station number 2, PDEG, kag sang RIU, sabay basta operation man dira sa Purok Sigay na Action Fred. Barangay 2, diri sa siyudad sa Bacolod, nagresulta sa pagka-aresto man kay Noel Dadivas, 23 anyos, isa man ka high value individual. Di nakuhaan man siya kagabi sa 5 ka bulto sang suspected shabu. Ginabulubanta mga 176,000 pesos man ang na-recover against sa iya. Report sang patrol, ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin D3 kag VCO. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho
hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Sa aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Balik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katinggalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Philippine Standard Time, las 5:57 na. Morning da, kay Huma Lumina. Kay Rosemary Balues, good morning. Bao, subong kuno sa Barangay Tinungan sa Isabela. Madamo ang naga-monitor. Salamat gid sa pagmonitor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.